Las 9:48. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang igindisenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate traffic. Aksyon Night Patrol. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpanabati region-wide mga pangalagad kita sa nabilini sa kauras. Siyam kaminotos karong adlaw Miyerkules, Petsa 19. Sa atong sa Christmas countdown, 67 dias na lang ang nabilin kag Pasko na. May nabili pa kita nga bali 74 dias maga-goodbye na sa ato ng tuig 2022. Ato naman nabiyabihon ang pagsunod sa bagong tuig sa 2023. Miyerkules naman ng edisyon sa aton sining nga palatutunan sa kinaandang liwat naman aton nga mangin kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Aton sining matagadulungan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 1. Brabado Patrol kay na pa ng nagabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Aton na maliwat gabantayan kag aton na maliwat himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Wait naman ginapangayo. Ara si Aksyon Zel Mirando nga mga responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato nga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, just in report, breaking news, flash report. Pag Miyerkules edisyon, ginatutukan rin na ang news center ni Action and Defensor Lisay. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago.
Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinilagad, ang inyo sinangkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa labilin isa ka oras. 7 ka minutos nga pagpangalagab. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sa ato sa mga Facebook lovers, sa ato sa mga Facebook live nga nagalantaw, kada kasunod kada gabi diri sa inyo palatuntunan. Ang inyo sa nga greetings ato ginatagaan tiyempo. Di lagi tamaan kalawig ang inyo sa nga greetings. Parang ang tanam lang mabasahan ta. Kagpalihog lang sa mga nagalantaw kada kasunod sa atong program kada gabi. Sa ato sa nga Facebook live, palihog lang ko. I-like nyo gid. Pagkatapos i-like, i-share nyo para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa resulta, Lawagon ta, Dugay-Dugay, STL. Ilawagon ta, Dugay-Dugay ang resulta sa STL. I-recap ng 3 ka draw. Sa mga nagataya naman sa Lotto, ang 645 kag 655. Lawagon taman na karon ang resulta. Ika-19 adlaw sa Mascara Festival. May nabiling pakita nga bali 4 kadlaw. Magatakop ang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Ang Coronation Night sang Miss Mascara 2022 ginapatigayon nila sa USLS. I understand daw manugtapos na. Announcement of winners. Ara man dira sa Action Day Lasarasar nakatutok. At ang mga resulta posible buwas sa aga mabatian sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Ang Dalan Lacson ginsira na. May mga amat-amat na dira nga ginapatindog kag ginaobra nga mga stage para sa mga banda, sa mga luyag mag-concert dira sa Lacson. Aga overtime sila dira sa pagpatindog sa nga daragko nga mga stage para sa kalingawan sa nabiling katatlo kadlaw nga napartiniser para sa Dalan Lacson 21, 22 kag 23. So, hindi na kamunta kaagi sa Lacson ang mga public utility vehicle naton, mga PUJ, may ara silang rerouting. Naging patigayon sang Bacolod Traffic Authority Office. Ang makasulod lang dira sa area sa Lacson ang mga private nga salakyan. Kagti kon magsugod na dira iyang programa, laban-laban hindi na gina masudlan sang mga salakyan. Kung may negosyo kamoy sa Lacson, medyo kunting tiis. Lakat-lakat, exercise. Wala labot sa mga stage na ginaplastar na dira ang mga kiosco sa luyag magbaligya. Totag 5,000 lang kiosco mo. Sa 3 kadlaw dira sa Lacson, 21, 22 kag 23. Ibali 15,000. Sa 3 kadlaw, magtag 5,000 ang adlaw. Arkilas ang kiosco dira sa Dalan Lacson. Amot ang mga negosyante nga ara sa plaza, sa NGC, sa Baywalk. Kamusta ang inyo dira binta? Mayara dan ibanda nga nagarkila tag-4 kabuho mo, mag-4 kabuho mo tag 25 sinmil. Amot kon malagas nila ang arkila pa lang.
Tiri-tiri mo ta pirmi ang kalibutan, no? Way labot may ara kita nga bagyo. Ang bagyo ang ngalan si Bagyo Odette. May kalayoon nga 930 kilometro east of extreme northern Luzon. May dala si Bagyo Odette nga hangin 45 km per ora sa sentro kag may pagmulubadlos nga nagasaka sa 55 km per ora. Nagagiho ini west-southwestward sa kadasigon nga 10 km per ora. Nga nagaapekto ini ang bagyo nga si Ubet sa northern Luzon. Ang forecast sang pag-asa, abilog nga Visayas, dala ang Palawan, Kalayaan Island kag Occidental Mindoro, baka angkom sang magulugal-umon nga panahon, may paglapta-lapta nga ulan, dala ang pagpulo panaguo, pagpulo pangilat, dala lang inaiyasang localized thunderstorm. Light to moderate lang ang hangin sa south, pakadto sa southeast sang Visayas, while ang northeast kag southeast mag-aapekto sa area sang Palawan, dala ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro. Sa mga ang pinaka-latest dalakat sang panahon, alis sa pag-asa bagyo nga si Obet. Kabay pa nga nabilin buwas, so good buwas, nabilin nga 4 kadlaw, kabay pa nga mangin paborable lang diri sa siyudad sa Bacolod antes pa naman magtakop ang Mascara Festival sa Oktubre 23. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time in punto pangotlas 10. Standby na sa mga report na gikan sa ato sa correspondent. Una unta report gikan sa ato sa nga Patrol 1. Sitwasyon sa Bacolod sa ika-19 adlaw sa nagapadayon nga Mascara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, field report. Yari si Action Cell Minardo sa Patrol sa report. Cell, may gabi, please screen. Okay, si Action Eden Abuso gali, no? Action Eden, please come in. Action Eden, Action Eden. Yes. Sorry. Abi ko si Action Zel pa eh. Ano naman? Oo. Sa kwan na guro sa natama na kaon kay na blas ang ano to, kaon to kay na. Ay, sana all. Ano ganito kay na? Perfect. Sige lang mo gina-action Eric. Pero anyways, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, dito na tauhay pa Action Eric. Ilabi na sa dalan Lacson, tauhay kay wala sang salakyan nga makaagi. Kay nagpreparar na ang mga kiosko para sa pagbukas sang Lacson Strip buwas nga adlaw. Tapos wala lang sa dugay naghalin sa Lacson. Okay. Tingala ko din ang mga tawo man. Wala mayo tawo sa plaza. Wala mayo tawo sa MGC, wala mayo tawo sa peryahan. Dali kay kalabanan ari diri sa may Coliseum sang Lasal, Action Eric. Kahit dugay na ning pamangkutanay sino ayhan. Sino ayhan ang madaog bilang Mascara Queen sang Miss Mascara Bacolod, agali ang tawag nila sa Action Eric, no? Sino ayhan ang madaog Miss Mascara Bacolod? Sini nga 2 years after sang pandemic. Grabe, Action Eric, no? Bigatin ang mga judges. May araya ang judge Miss Universe 2022 nga nagdaog. Puertino. Miss Universe Philippines 2022, tapos may duha pagit ka winner sang Miss International, sang Miss National. Bunggisios, Bunggisios, may ara man nga Mr. Ginoong Pilipinas, mga amo na mga bigatin.
Kagang MC mismo, Action Eric, mga kuan man, mga nag-intra man bala permit sa pageant. Kag ti kagina may mga artista man nga ari di. Kadamo sa mga bisita, Action Eric, of course, ari si Mayor Albi Benitez, Congressman Greg Sataya, ari man, mga konsehal sa syudad sang Bacolod, of course, ara man. Kag mga naglain-lain nga mga dinapit nga bisita, Action Eric, kita tapos gani si PD Pamitan. Ay, galera da. Yes, kagang iban nga mga officials sa diriman sa syudad sang Bacolod. So kada mo gitawag Action Eric at yung Coliseum ni daan mga 5,000 plus ang kwan. Ang capacity sini di kada mo sa mga nagatinanaw kag strict gid sila sa sini nga budget. Kay nga event I mean kay ti kada mo sang mga foreigners ari di Action Eric may mga foreigners, may iban nga mga bisita from national. Okay. Ikinanlan i-secure gid nila bisan ang media gani nabudlayan actually kun bisan may all access pass pa ikaw excluding lang dali ang event dire sa all access pass kaya hindi pwede dapat may ara ka gid sang ginatawag na ticket insendihan taman kay para mas maging extra safe bala ang eskwelahan ginapalibutan man sang kapulisan sagwa kag sa sulod sang Lasal kag of course ang mga traffic enforcers naton nagapulaw man hasta subong nga mga inoras para ma-guide lang ang mga motorista especially sa mga may road closure kadamo nagidan Action Eric wala labot sang plaza wala labot sang NGC pating dalan Lacson ginsira na umpisa subong hasta na ni sa 23 Action Eric. So, balon, gid, ang aton sinigang mga motorista sang damo, kaglaba, nga pasensya. No? Especially dan Action Eric, kung halin ka sa north, di ang sirado dan nga dalan sa Lacson, halin 6th Street, hasta BS Aquino Drive. Di kung halin ka sa north, liko ka sa may pa-riverside, bala, lapos ka dito sa shopping, nga ginakayo mo ng dalan, si maugtas ka gid kay isa lang kalinyang imo sini nga maagyan. Kung dire ka naman sa kualin ka sa north naman mapatuo ka naman. Dire ka naman agi sa San Juan kay sa Gatoslao. Pero San Juan yati pakadto pa kare ang agi dire sa Gatoslao ginsira din nila Action Eric ang sa may Ayala dapit ti ang makapanao ang makalabay lang ang papanaog dire sa may downtown area. Pero kung halin ka sa south masaka ka sa Gatoslao lapos dito sa BS Aquino Drive hindi pwede. Kay sirado ang dalan. Kada mo sa mga nagalibog ulo nga kung diin malabay, that's why ang iban ginapili na lang nga ibili ng salakyan sa ilang balay kag magbayad na lang 13-14 pesos sakay sa jeep, no? Gani. Kag ang iban lakat-lakat, especially kay close ang dalan Lacson Action Eric. Kung ara tunga-tunga ang lokal mo, wala kang choice, malakat gid ikaw. Correct. Pasalamat na lang gani Action Eric nga wala nag-ulan sini nga gabi. Tuod no? Kag ginapangabay sa mga negosyante nga patapuso na lang ang Mascara Festival at least mag-ulan-ulan para makabawi-bawi man. Amo ka pa muyo sila no? Ay hamak mo sa kabalo ka naman Action Eric nga sa dalan Lacson na tatlo lang kadlaw titag 15 mil ng kiosco hindi ta naman na matago kay tigil palayag naman na ganing ibalita naman na. Pero ti hamak mo na 15 mil ang kiosco tatlo kadlaw kung intrahan pag isang ulan ba ano na lang ginayaman. Antes hindi nga pwede. disgrasya. Oh, hindi man pwede nga ang manok to, 250 nilang isa kay sino mo naman bakal. Mahal-mahal nga manok, anong ginakao naman pilit nga gold. Gani, no? Tuod, no? Hindi man pwede. Hindi man pwede. No, ang iban nga nga reklamo na sa 120, imuon mo yung 250, bororo na nila. Sadya-sadya lang ba lang nga ginatawag? Kaya para give and take lang, no? Tapos ang 23, pag 24, maulan na yun. Gani man, oh. Para ka bawi-bawi lang ang mga negosyante. Ang mga ara sa higad, gani, ang mga nakapwesto na daan gani, Action Eric, kapangamuyo nga hindi mag-ulan, especially sa Genji, na mo na daan nga kadto. Hindi kung maulan karon paano sila kakadto, di ba lang? Gani. Pero kung mag-ulan sila nga aras na tabuan, safe sila sa Genji, kaya hindi sila mapasa, daya. Perfect. Kanami pa sampat ang kape. Ka-cold pa sang beer. Kanami pa sa mga pagkaon, te? Yes. Why kita do? Ara! Daily, tingob lang na. Matik ah. Dala na ito wala advertisement. Oo, matik ah. Pero
tuod man mga kaksyon, wala na iya dua-dua, wala na iya pagpulo pamangkot. Sakto Oo. lang kamo sa GNG, go na go. Ay, kalan! Doon na rehearse, Dumuya. pero wala na iya scripted Dumuya Pero man taba. action, Eric, bantayan tani buwas kadlaw Oo. ang mga maskara festival site kaya amat-amat na last hura na lang isang maskara amat-amat na gid nagasinadya kat kudos sa mga kapulisan ang local Bacolod City Police Office sa maskara Panaad Negros Occidental Police Provincial Office ang mga nag-augment gikan sa Panay gikan sa Pier 06 kay ti napabilin gid gyapon Eric na zero crime incident in relation sa maskara festival ang na-record sa aton nga BCPO. So namin na good thing na kay plus points pag sa tourism action Eric nga ginatawag no sa syudad sang Bacolod. Kag mismo kadamo sa Okay. Dari lagi daw sa action na idinamuso. So muna, no, ang mga halos, mga negosyante nga naka-arkila kiosko sa NGC, sa Baywalk, sa Plaza, even sa Lacson, nagapangamuyo gid nga opdan lang sa mayong panahon kag tiyempo ang apat ka Lacson. And then please come back. Yes, sa mo to action Eric, lapit na lang yun lang kadamo gid bala nagamuno yan no, nga mga bag-o di bala abot para sa mga host kagina. Ginamuno gid nila kanamit gid sang inasal sa syudad sang Bacolod. Hindi kinamabaylo yung action Eric kaya tiyama kon dala ta gani sa top 5. Gani. Nga may pinakanamit nga pagkaon sa bugos nga kalibutan. We should be proud, no? Kag after 2 years, action Eric, daw na-serve man ang cravings sang Bacolod noon sa sinadya. Subong man ang mga turista nga hilig nga magkadto sa isa ka lugar pakadto sa isa ka lugar para ma-experience ang ginatawag nga festival sang kada syudad, especially diri sa syudad sang Bacolod nga City of Smiles. Action Eric, observation na report halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon Indinaboso reporting live gikan sa Patrol 1. Padayon pa nga nagalambiyong sa Bilog Metro Bacolod. Bago na report na action din nga ang plaza kag NGC medyo na langawa naman. Kaya ang tao daw diri nagtumpok kag ang tao bulyom ari diri sa USLS Coliseum. Tungod sining Coronation Night sang Mascara Queen 2022. Muna ang tanan ng kapangamuyo nga ang nabilin buwas sugod apat kadlaw before mag-end ang Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Pag-opdan sang maayo nga lakat sang panahon. Para nga mangin maayo ang aton sini nga tiyempo. Standby na sa report na gikan na sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutib. Nag-standby man sa report ni Aksyon BJ Apasible. Una-una tatagudugay ang report live gikan sa 1st District, area sang Calatrava, Toboso, kag syudad sa San Carlos. By the way, antes ko malipat, nag-upod kita sa kalisod nga ginaangkon ni Parita Armando Cabeles tungod sa pagtaliwan sa iya siling nga bayaw nga si Alex Kimpo. Si Alex Kimpo, bayaw ini ni Parita Armando Cabeles, no? Sa mga Cabeles family, nag-extend gid sa ila sini condolences sa familia sang iya sini bayaw nga si Alex Kimpo. Ara subong si Parita Armando gihapon sa Canada, pero ti bisa sa Canada sa ara gihapon ang iya sini nga pag-monitor sa aton 65 inches mo nga TV ang ginalantawan niya. Ang ginalantaw hindi pelikula kundi Action Night Patrol Program. Ay, Perty. Salamat kay Pare Armando Cabeles. Pare, halong kalanda ha. Kag God bless dira sa imo sinibilog nga pamilya dira sa Canada.
Ayos! I-check na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent o na report live gikan sa First District. Mga aksyon balita nga natipo ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Kari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin ka mga gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon, mayugid nga gabi sa inyo tanan. Mayugid nga pagpamati kag ti wala traffic di sa muna. Gani. Maki ang traffic to, diri Tara sa inyo da tanan. diri nagtumpok ang traffic, kid. O tanan nga mga salakyan arada sa inyo bong. Yan, kag ti close ng kwan, close na di ang lakson. Oo, kag hindi na kuno masudlan na da. O, balik yo home, balik gutom kay dollars ang presyo. Gani man. Ang GNG lang di dollar. Mao, Unsa man ay. unsa man madalar man mo diya nya, pwede ra man kakaon sa GNG barato ra. Barato na namit pa. Oh, nindot pa kayo. Ay, Bert. Desal ko di makadto. Ha? Domingo? Nun sana man iwawan tayo. Domingo, Sabado. Magano na lang kami guruda. Ang highlight sa Domingo eh. Oo, highlights Domingo, hindi mo tak suluda. Ay, hindi ka sulod eh. Ha? Sulod kaya ibili mo na sa lakyan sa gwa. Amo gani, lakton mo sa kilometro. Ay, hindi da para saan nag-jogging ka eh. Ga-walking eh. Para saan ga-walking ka. Amo gani man o. Iti, damo ka man di maglakat ka. Damo ka man ang tawon di sa piyak-piyak. Puro taran stage na di kag mga di kwan. Oo. Maliligyaan. Amo man. Nan. Di nang how, sa panaad or sa paglaom? Ang ano? Ang dancing, competition? Sa paglaom eh. Ina. Street dance paglaom to ya. Oo. Ang street dance dito na sa paglaom may butang hindi sa lakson. Hindi sa lakson. Hindi. Wala na yung gali street dancing. Ay kay Paglaom dapat dancing lang. ang sa lakson tani di ari ding electric mascara kay dito lang butang sa may Upper East naman. Mo di ay. Ang electric mascara dito lang lagi butang ang venue. Podo perte subong ta kasadya sa inyo. Oo, sadya sa buti pag liti amo na gyud sa ang chimpo sa hindi mapaktan blay ulan-ulan. O ti mas mayo kay uking timpos bong. No, may sa yung sinyo da pero di sa mo ti kagulugalom ga pulapalati Ati sa mundi wala. Ati may din sinyo Uking kito. panahon pero basi bilog Negros ni, basi okay ni. Ati ang bagyo to may sa Northern Luzon mo. Oo. Layo man to sa galing kay mo nang kasay hindi ta malikawan blay kasang sa ang hangin amihan bla. Oo. Nan. Kaya ti nagapamutong mo. Ang hangin amihan amo ning kapaulan-ulan sa aton niya sa Bacolod kag Negros sa Western Visayas. Oo. Pero hindi lang pagpermantihon da ulan kay daw hindi gid mayo. Tigang mga likusante ka pamuyo sa nabilin nga apat so good buwas nga adlaw hindi tani pagulan nun para nga makabawi sila bla. Ti may extend pa na hasta sa November to. Ang ano? Pa-extend nun hasta November to Ti para hindi kabawi na gid. Hindi naman pwede kay maskara hasta sa 23 siya mo. Ha? Hasta sa 23 ang maskara. Oo, ti wala na kisko da gatindog after maskara. Away na, kakwaon dayon na. Kakasuran dayon parang dalan maglimpyo. Ati kung magmauna ti hindi da. Kung gusto ka magbutang kisko mo, tispatso naman. Oo, pwede. Na, bligya ka to kandila kag bulak. Na kana. Kana, tingaling kiti, amo mga Yapon, limitado mga Yapon. Oo, kag subong nga panahon daw dapat kabalo ka sang traffic rerouting das Bacolod kaya Ati ara, ka. ara naman ginapagawa naman ni Migota Major John G. Liba. Okay. Sa Bitaw. Timprano, pag in-release na nila, parang tao bla, aware lang publiko bla. Oo, kaya man hindi lang Kag hindi man sila magtalak, so nilison kasi may nag-supervise mga traffic enforcer. gani kaya man expected ya outside sa Bacolod, masulod sa Bacolod mo. Oo, kag isa dang ka mga problema sa Bacolod, palarkingan mo. Isa pa na. Oo, kay do halos ang dalan mapuno na lang kasalakyan, wala ka na parkingan. Sa relaxo niya, wag isip may maparking ang salakyan tayo, magluwas ang kiosco na doon nga makita mo piyak. Oo, kung Kagad ko nga stage para sa concert bulo banda Oo, dapat may parking area gid nga daw
ano bakulod no hindi ka magkadto kada gani bisan mga regular days, normal days ang gani ang parkingan mo layo. Oh, depende na sa balaklan mo eh. Mo gani man. Balang ganing Ginji kay may ara pa kilid-kilid. No, mo gid. Nakabuli-buli pa na skilid to spiak. Oh. No, May kay duwa ka kung- kilid ka magtimbang na. Kaya kung sa pili ligam ka na. da sa tubangan dati, hindi ka man ka parking sa tubangan bangko, kaya ila man na da. Oo sa man, mga pero kung kliyente gabi nila. hindi na nailaya. Oh, Iyan na nasang pisog-isog na. iyan na bangko ya teritoryo, hindi Oo, ka na kay pwede man ka parking. ginahigtan mo, ginabutangan kadina. Ti para mas kliyente nilaman mo. Oo, mo Hindi gani ya man. parkingan para sa tanan, kundi makliyente na sa bangko da. Diba nga gabi, pwede ka kapangilid-kilid ah. Oo, ito yung gabi, makadalo diskarte, kaya pwede siguro mo nga sana, kaya basi kung may biktima ka man sang bukas kotsibla. Aba, tiyo man, Ay. maskara subong. Oo. Ati- Kaling kati, subong daw, hindi ka sila ka forma sa mga kabata, subong kaya daw, kada pusod may mga pulis mo. Oo, muna subong ang mayo, gida nga balita, kag daw may pagnubo sang ano da, crime incident. Oo, nubo gid kayo. Oo, kag ti mayo na. Pasalamat man ta, kati sa sulod sang 19 ka adlaw nga selebrasyon, daw, generally peaceful, kag wala sa mga major incident. Nan, kana, naga-cooperar man. Oo, kooperar man sila, kag kooperar man ang kabata, kaya damo masipit sila kung Oo, mo gani man. Mariktas, Kaya karsel enjoy sila na- kapag kitang gilas nila. Ninjo nilang panahon ah. Oo, correct. Eh, tapos na lang maskara. Oh. Black standing. Ganegosyo man guro. Oo, correct. Ganegosyo man. Oh. Yes, action Eric, diri sa Banwa, sang Calatrava, Tubuso, kag San Carlos, ati medyo malinong, kag matawhay. Ang aton sini nga mga kapulisan, diri sa Banwa, sang Calatrava, kapin sa 55 ka mga partisipante ang nag-intra sa community-based drug rehabilitation program sa Banwa nga ginakalakipan sa barangay Lipaton, Malanog, Mahilom, San Isidro, Malata sa Pagumayan, Anii, Hilubang, Kalampisawan, kag Patunan. Ining mga 55 ka mga partisipante sa CBDRP Action Rex, Action Rex, amo ni sila ang ikawalo na nga batch no sang nagpaidalom sa CBDRP nga mga drug surrenderes. So madumduman nga ginahambal ni Police Major Lumiain Lidawan nga ang citizens masobra ka mga drug surrenderes karon mayara na lamang sang 500 kabilog ang nabilin kaga minus pagini ang 55 ka mga nag-intra sa karon sang CBDRP nga matapos maabot nga Nobyembre 2 Action Eric posible nga maganubo pa ini sa 500 kag mayara pagid katapusan nga batch ang ginalantaw diri nga ika-siyam nga batch sa masunod nga bulan sa Nobyembre matapos ning batch 8 ang batch 9 sugda naman sa Nobyembre kag amo na lang ang katapusan nga batch para sa sining tuig ginapatag man diri nga ni Police Major Lumiain Lidawan nga kinanlano ni sa mga drug surrenderes ang pag-intra sa CBDRP kay para nga malimpyo ang ila sini nga pangalan kag madula sa drug watch list nila Action Eric. So suno sa iya nga padayon pang ila sini nga pagkumbinsi sa iban pa nga wala nag-intra sa nasambit nga programa kag ang iban sini ilaman ginatingwaan nga malabot labi na gid ang ato na sa malayo nga lugar nga nagpakadto sa Cebu kundi man dira nga lugar ginapakigangutan pinaagi sa ila sini nga pamilya visiting sa mga panimalay sini para nga ma-update ang ila sini nga listahan action na Eric. So para medyo matulutawhay sa nasiling na naton ang panahon nagkooperar man aton sini nga mga kapulisan. Hopefully padayon ang aton sini nga pag-obserbar sa maayo nga panahon kag aton sini nga mga kapulisan
Action Eric medyo mataywaman sa sining mga tinion. Muna ang pila ka mga impormasyon balita madulo na tong karong nga gabi para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kita, Action Nelson Pateño, reporting live gikan sa 1st District, area Santo Boso, Calatrava, kag San Carlos City. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:23 na. Dahil lang kay ma-unload ko na sa ito siling greetings, antes sa ito ni-check ang report ni Action Roger Gutib, gikan sa Segundo Distrito, area San Cadiz, Escalante, kag Sagay. Sa Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan, ara ga monitor sa aton si Inday Jess Waldrapa. Inatamya ko lang si RR, Joy, kag Edgar Cepida, Jolio Celes, John Dexter Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilia. Naga-monitor gid sa Action Radio si ni Jonalyn Linyal Di Crepito. Inatamya naman si Mr. and Mrs. Donald Cabasag and the family, naga-monitor man sa inyo diri palatuntunan. Araman si Dana Dagino. Si Dana Dagino, naga-upod man sa aton sining pagpangalagat. Amo man si John Claire De Lieva. Nagapaurok-urok istuto John Claire De Lieva sa aton sining pagpangalagat. Milili Oligos ang Vanes Cafe dira sa Barangay Tangob, Araman. Natamya ko lang si Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matmio, si Mama Lulit kag Papa Jod Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar kag MG Season, ang pamilya ko dira sa DSB Barangay Pandanon, alinina sa Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Si prima ko Malisa Magbanwa, kag si primo ko Ervin Magbanwa dira sa Barangay Panokoy. Nagamonitor gid sa aton sining pagpangalagat. Kinatamya ko lang dira ang pamilya Chill Alvarez, Mbuen Alvarez, kag Ronnie A sa Auckland, New Zealand. Thank you gid Sir Action Eric. Enjoy gid sa Mascarada. Worth love from Minnesota State, USA. Madam Vanessa Mayo. Ibon Botser sang Germany, araman siya. Upod ang sining anak, ang sining bana. Kaginatamya man Ibon Botser sang Germany, ang pamilya dira sa Banwa sang Morsya. Always gid nga nagamonitor diri sa aton sini nga pagpangalagat. Tamya ko lang dira si Papa Edmond Claridad sa Tabunan, Bago City. Alin kay Edeline Labrador Claridad. Kinatamya ko man dira Sir Linda Perez, Andres Perez, kag Carmela Lacbanis sa Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Alin kay Vergara Hieronimo. Marcela Hopson, good evening. Kay Madam Gloria Dislate Sumbito and family dira sa Banwasang Valladolid. Gitamya ko man si Mayor Doc Irene Montilla at Vice Mayor Juan Miguel Montilla. Sa Hadkaram, alin kay Jeffrey Rodriguez ang panamyaw na nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Natamya ko dira ang bilog kong mapilya sa balay, si Mrs. Helena Similiano, Saivel Helvec, pamilya ko support gid sa Action Radio Bacolod, siling ni Manong Vicente Encarnacion Similiano. Salamat gid nong. Natamya ko dira si Cap Emi Espartero sa Barangay Kamandag, La Castellana. Dira sa may Commonwealth. Barangay Commonwealth kag kay sini Mayor Maymay Nicor Magilimutan. Ang panamya halin kay Elmer Iliano. May gabi din na kay Scout Ranger sa Binalbagan ka monitor gid.
Jenny Solgon and family kay classmate ko dira. Romel Pagsibiron ga paurok-urok man. Danny Shooting, may gabi kay Danny Shooting. Dira sa barangay Kabatangan, Talisay. Katabi ako dira si Nanay Uray kag Nora Villarin. Halin kay J. Karam ang panamya. Elizabeth Gabala, good evening. Kami ako dira ang mister ko si Flaridel Sadaya na nagapaurok-urok gid kada gabi. Halin kay Sadaya Tuhaw, Sicilia. Beth Botal Pilayo, good evening. Sa kay Mario Olvido Aquisa, napaurok-urok man. Dara sa irigasyon na Talok, Bago City. Kami ako dara si Papa Agapito Montes. Alin kay Jen Montes ang panamyaw. Ayos! Alin sa report ni Aksyon na Lersor Pateño, yari man ang balos ka report na Aksyon Roger Gutib gikan sa segundo distrito. Natipon niya siring ang mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Yari sila na ba ito sa Aksyon Roger Gutib sa report. Jermaine gabi, please kamin. Aksyon Erek, may gabi sa aton mga aksyon, sa aton sining mga balita Aksyon Erek, ikan diri sa may norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental. Pila ka mga pagbusisi man aton sa mga blatter entry, ago di baloon ano bala mga pangitabo diri sa aton man nga area of responsibility. Sa syudad sa Cadiz may gindakop Aksyon Erek nga isa ka persona nga nagmaoy kag suno sa report. Base sa payag sa complainant nga inisya ang maoy sa lugar kag nagapagsakit pa sa pila ka mga tawo. Nagresponde man gilayon ang mga katapos ng kapulisan sa Mando Mali Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe kag ginaresto ini mga temprano pa ni mga last guest lang takna kay na sa aga ini si Rolin Pergone 42 anyos ng edad. May may living partner kag residente sang Purok Kaisdaan sa Barangay Daga, Syudad sa Cadiz. Sa iya sini complainant nga ginkilala kay Aiza Olvido nga legal sa Pinaro, residente man sa mga lugar. Ang mismo nagaparecord gid gupod sa kapulisan agod nga maparecord ang ginimo sini ni Rolin Pergone nga pag maoy kag subugman pagpang sakit sa pagpangguba sa pila ka mga pagkabutang dira sa area sa may Purok Kaisdaan. Lao suno sa payag man sang aton gani sa President Duty nga si Police Staff Sergeant Aldea ini ang gin-refer anay sa barangay agod nga matagaan sang certificate of file action kung magapasaka gid man sang kaso ini ang complainant. Kaya ina nagapangayo man to siya pasensya pero tinapusasan gid siya medyo tungod kay unruly man siya nakaangkon gid siya Aksyon Erek sang mga bagras sa iya sining alawas bangor gati ginaplayan man persa sa aton kapulisan agod ngini siya ang neutralize kag mapusasan kag madala sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. So ditinado pa na siya sa gyapon diri sa bahin sang PNP Custodial Facility sa syudad sa Cadiz Aksyon Erek. Now, sa pila pagidaton ka mga balita initabo kahapon kon kagabi, mga alas 6 ang takna ang isa ka vehicular accident sa din, isa ka nagamaniho sang motorsiklo 33 anyos edad ang gidala ini sa bayan sang Cadiz City Emergency Clinic bangod man nga may mga pila sa iya sining alawas. Suro sa report na tabo ining traffic accident kon na vehicular accident sa bayan sang National Highway sabay Taytay Martisan, Barangay Burgos, Syudad sa Cadiz, sa din kay Bulbar sa isa ka Suzuki Ertiga nga auto kung salakyan. Sa diin ini ang ginamanihon ni G.R. Butanas Sigurada, 44 anyos sa edad. Isa man ka 44 anyos sa may asawa kag residente sang Esum 2, Barangay Sefaria, Fortune Town, Syudad sa Bacolod.
Now, suno pa sa report nga enkwentro sini isa man ka Suzuki Raider nga FI 150cc single motorcycle nga ginaman ni Human ni Boni Espiritu Ibotnande, 33 anyos sa edad, soltero, wala sang napresentar nga driver's license kag wala man sang or kag CR ang iya sini nga ginaman ni nga motorsiklo. Now, impounded din ni karon sa bahin sang Candy City PNP kag amuman ang ining Suzuki Ertiga. Suno sa report ini si Boni Espiritu Ibotnande, 33 anyos nga residente sang Hacienda Lina Santa Teresa sa Banwa sa Manapla, nakaangkon sa mga pila sa naglalay nga bahay sa SD nga lawas matapos nga nagadungan lain man isla in the same direction aw sang Suzuki Ertiga ug galing kay ari ini kuntani sa right lane sa outermost lane sa karsada ang ining si Boni Espiritu nga nagamaniho sa Suzuki Raider nga single motorcycle kagaraman sa center o kung sa kadua nga lane ini ang Suzuki Ertiga ginamaniho ni GR Butanas o galing kay ang single motorcycle ang nagsaylo sa dalan patunga dalisway na bunggo gid siya sa may pertahan gid nga porsyon sang Suzuki Ertiga. Amo ini ang rason kung nga ang natumba siya sa simentado nga dalan kag nabagnos siya sa karsada dalisway nga nakaangkon sang kalalay nga mga pilasa sa iya sini nga lawas. Gidala siya ginayon sa Candy City Emergency Clinic kag tagaan man sa nagkakaigo nga pagbulong kag ang duha ka mga salakyan kangkon man sang unestimated damage nga ginaasikaso naman ini nga karon nga traffic incident sa bahin man sang traffic section sa kapulisan pinagi sa Police Staff Sergeant Jose Allen Pu. Amay nga tawadolo nga report action Eric sa mga balita informasyon ginatamyaw talaga ponda si Major Nelson de la Cruz sa Barangay Siperia, Sudad sa Bacolod, kag subugman aton man nga tamyaw ang Ispares family sa Barangay Ukondira sa Paglao Village sa Sudad sa Bacolod nga nagapamati man sa aton kag si Pastor Gabuan nga nagapamati man action Eric karon nga gabi. Kapadel Diaz, Mr. Jonathan Diaz, kag si Toto Joel, kag Inday Basangko, amuman si Amigo Nonoy Manggubat, kag Police Colonel Calixto Mabugat. Report gikan sa Norte Gabay sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente sa siyudad sang Cadiz. Para sa aksyon at patrol, ini sa aksyon Roger Gutib ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat kit aksyon na Roger Gutib reporting live gikan sa Segundo Distrito. I-check na naman ang report gikan naman kay aksyon na BJ Pasible. Mga aksyon balita na tipon gikan naman sa area sang Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon na BJ Pasible, line number 1 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kag sa aton sini nga mga ka-aksyon nga nagapamati no sa aton sini pagpangalagad sini nga gabi. So far medyo nang maulanon ang aton sini tiyempo diri sa may bahin ng sang banwa sang Pontevedra kag pilaya ka mga banwa kag syudad diri sa may sur nga porsyon sang probinsya sang Negros Occidental. The long wait is over para sa aton sini nga mga ka-aksyon na partikular sa may bahin sang Sitio Midel, Sigang kag Campayas, sa may Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Bangod kay nagidang aksyon Eric no, sinigidang adlaw October 19 no, tigayon na sila
nga nagkapauli sa ila sinitag sa ka mga puloy-an. Sa record sang aton sining mga kapulisan, kapin 200 ka mga pamilya ang ginamat-amat na kainadulong sang Philippine Army kag sang buligman sang LGU sang syudad. Lakip na ang Himamaylan City PNP sila sinitag sa ka mga puloy-an. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, cleared na ang ining mga areas suno sa announcement man sang Philippine Army. Kag nag-umpisa ining pagamat-amat ni Pauli no sa ila sintag sa mga puloy-an sa tong adlaw sang Domingo. Di ko madumduman naton sa pagkatuto sa area no isa sa mga ginahambal sa mga evacuees no ting ila sila ginakabalakan gid no ila sila mga kasapatan and tinagas sila man sila nga servisan na sardinas lang amon sila nga sudan no bisan masudan lang kami tuya kamote. Ang importante iara kami ya sa amon tagsa ka mga panimalay kay manti ginahambal man nila nga ti okay man diri sa mga evacuation center kay manti gina-provide man sang syudad ang amon sila mga kinahanglanon pero lain gid ya ang amon sila nga pag sinalayo kung ara kami sa amon tagsa ka mga puloy-an. So, maayo ning development and update sa ila sa niya nga sitwasyon kay manti no do naglawig ni siya sa sulod sang duha ka semana bangod sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang Philippine Army kag sa makatapo sang rebelde nga grupo dira sa may nabukid nga bahin sang Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan tinarigdan nga Oktubre 6 action Eric. Sa pihak nga bahin ginpasaka na sining adlaw Oktubre 19 ang kaso batok sa kay Mark Anthony Magbanwa sang Villa Santa Maria Subdivision Phase 2 sakop ini sang Barangay Santo Rosario sa Banwa sang Binalbagan angot sa paglapas sa Republic Act 9165 ining pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang illegal nga droga. Ini ang sandig sa pahayag ni Police Major Ilendiri Busquillo ang hepe sang Binalbagan PNP sa aton sining interview sa iya. Kung madumduman, nadakpan ining si Magbanwa sa isa ka drug buy-bust operation sa tong tinarigdan nga gabi sa Oktubre 17 sa may bahin sang Barangay San Teodoro. Dugang pa ni Major Rebosquillo nagagwa man sa ila sining investigation nga ining illegal nga droga nga ginabaligya sang suspect is ginakuha niya man lang sa mga kaiping nga mga banwa kag syudad. Sandig sa report sang kapulisan ginakabig bilang isa ka newly identified drug personality ining nasambit nga suspetsado. May panugyan man ang hepe sa mga binalbaganon, partikular na ining iban nga tubtob sa karon padayon pa nga naga-intra sa kalakaran sang illegal nga droga nga ti ipangabay lang nila nga hindi sila madakpan kay manting ang kapulisan sa bahin sang binalbagan wala untat ang ilang sining operasyon kag pagpanakop sa mga embolbado sa illegal nga droga. Yari si Police Major Ilendiri Busquillo sa aton nga interview. Kamon ro nilang sa bilang part sa PNP ang amatunan sa mga panugyan nila sila kay sa pag ang iyo ko sa ila nga sila nga magugtat na but sila may arap nga indicate na padayon Japon sa ilang mga mo pag-himo sa mga illegal nga activities. So, amon na parang ko hindi ka maguntak tuturan yung nga sabihin nga sa uli nga hindi sa kamunakman. Hindi ang amon da mentras nga operata mo kami patayon man sa pagpanakop kasi pangamuyuan nyo lang at least hindi ka mamunakman. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. So far, aksyon na rin, wagid man So, sang mga duludalag ko nga mga bulubalita nga nagluntad diri sa may ikalimang distrito sa aton sa probinsya kay manti from time to time gina-check naman ang pinaiyak ka mga police stations diri sa akon sini nga area of responsibility. Amo ni ang aton sa madulong nga balita kag update para sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Salamat gid Action BG Pasible gikan sa Quinto Distrito. Dali lang kay i-recap ko anay ang resulta sang STL. Ang first draw kay na sa STL 34-6 34-6. Ikaduha nga draw sa STL 38-11. Ang ikatatlo nga draw 30-16 30-16. Ari naman ang resulta sang Lotto 645. Jackpot prize wala sang may nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645 31 13 25 35 11 37. Again 31 13 25 35 11 37. Resulta naman sa Lotto 655, ang jackpot prize. Wala sa may nakakuha 31.3 million pesos. Resulta 655, 47, 16, 11, 5, 22, 40. Again, 47, 16, 11, 5, 22, 40. Ayos! May gabi nila kami na paborok-urok sa kay John Belnas de la Paz. Salamat kay John Belnas de la Paz. Kaya sila nga 75 stars. Kinatami ako doon pamilya Hilado Cabales. Sang barangay Handumanan kay P.O.2 Hilado. Ang panamya halin kay Norman Hilado sang Los Angeles, California. Monitor gid. Salamat kay Ma'am Gina Gonzaga, good evening and family. Kay Jerry Azero Jr. nagapaurok-urok pa pamati. Pagbalik sa iyo palatuntunan, balik ang report sa Patrol 1, eleksyon na dinamoso, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang kuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhik, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa balagad this time. Balikan ta sa nga Patrol 1, Brabado Patrol. Balikan ta si Action din na boso. May gabi nila kay Maninoy, Maing, kagay Maninay, Chari Salvacion. Bao nagapaurok-urok pa sila. Umaman kay Maninay, Inday, Senchamorph. May kagaloy bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling. Bao nagapaurok-urok pa. Nagapulaw-pulaw pa. Balikan ta aton sa nga Patrol 1. This time, balik ang report ni Action Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Eden Aboso sa balik ang report. Action Eden, please come back. Action Eric, yung talipay ni Major King Jimita na nangin madinalagon ang magpapagayan ni Dancing National Supporter sini naman sa 2022. Kinahayag na ni Libang na kampiyon na makabig ang mananirang pangin sa sining niya competition. Kung ba may mga kinangan ng ikinuro, agad mas pauhay ka sa iyo ng pagpapagayan sinimutano ni Galuwa, Siwaton, kabula naman sa Binuloan. Si Hazel Nagar ang naging kampiyon sa Dancing Classic Enforcer Challenge. Second place naman si Rachel Barrios. Ang third place, amo si Arturo Legasin. Tanan sila nakabaton sa gift bags, kag cash prize, bikan man sa sponsors, kag of course sa lokal ng gobyerno sa siyudad ng Bacolod. Balita na sa Patrol, ang taxi ni Austin Dinaboso. Una, sa balita na sa Bacolod, Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kit Patrol 1. There you have it. Kabusa nga pagpangalagad sang Action Night Patrol program. Miyerkules edisyon, liwat ini magatakop. Balik ini buwas Webes. Same time, same station. Aton sa lima patrol layon at reporter sa Action karang pangalagad karong gabi. Action BJ Apasible, Roger Gutib, Nelson Pateño, Action ni Dinaboso back to back sa piloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor Lisay. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mong Station Manager, Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Corman Action at Patrol Program. Ako naman, siya Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is pagtulog magpagamuyo, siya pagpagamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.